Mga kapuso, 28 anyos nga rider patay sa makabunggo sa poste sa San Jose, Arevalo. Si Kim Salinas nakatuto. Dead on arrival sa ospital ang 28 anyos nga si Rodelio Naliana III matapos magbunggo sa poste ang ginasakyan niyang motorsiklo sa barangay San Jose, Arevalo, Pebrero 3 ang gabi. Sunod sa kapulisan, halin sa auto ng biktima kag pakadto sa ilabalay sa barangay San Pedro Molo. Nadulaan inisang kontrol rason nga nakabunggo sa poste. Ginapahayag nga yara ini sa impluwensya sang makahulubog ay limnon. May helmet ang biktima kag wala sa nakita nga samad sa iya ulo. Patal nga pila sa natuo sila nga hita ang naagom sang biktima. Sa iya nga ulo tungkol siguro ka may helmet siya ang impact sa iya ulo laban mga pinter na siguro iya nga ang dugo indra sa maya nga pa nga na wasak. Masakit naman sa himata sang biktima ang iyang gindangtan. Apang aminado sila nga nakainom ang biktima antes natabo ang aksidente. Nakainom siya. Si Odin, inay lang man na saya magpatlagan ha. Permi man sa kapalo. Kapaloya, guro nga wala pang iya nga partner. Nagbalik siya. Pamulo. Upot Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.